sa first portion. Aksyon! Radio! Sila sa nga nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal bag-o nga PCL President Councilor Asistio nagsumpa kay Gobernador Lacson. Kooperasyon sang Takulinyos angot sa kampanya batok sa dingge ginaapila ni Liga ng mga Barangay President Councilor Lidigles Gonzales. Lalaki arestado sa buy-bust operation sang Silay City PNP. Pag-stripping sang budiga sa Barangay Mandalagan padayon ginaimbestigar sang Police Station 3. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. 3 ang patay saptang 4 naman ang pilason bangod sa paglaslas sang bagyong Florita. Sa report sang National Disaster Risk Reduction and Management Council, subong aga may ginapangita pa nga isa ka patay kag isa ka pilason sa Region 5 sa Bicol Region. Ang 2 ka kumpirmado nga patay ang na-record sa Region 2 Cagayan Valley kag Cordillera Administrative Region. Ang bagyong Florita nagwa na sa Philippine Area of Responsibility sang Miyerkules sang aga pa kag nag-apekto sa mga 11,953 ka pamilya o kon 47,169 ka mga individual sa 5 ka region. Sa karon may 10,355 pa ka mga persona nagapabilin sa 129 ka mga evacuation center. Huwebes, kahapon naglabot sa 4,857,078 ang napanghatag nga ayuda, lakip na ang hygiene kit subong man mga food box kag subong man mga tent o kon ining mga ginaistaran temporaryo sa mga biktima sang bagyo. Bisan paano ginapasalamatan ang mga individual, gobyerno, kagiban pa nga nagpadala sang bulig bangod sining paglaslas sang bagyong si Florita. Amo nang silin ko bala, sa kada tuig may sobra 20 kita ka bagyo nga kinahanglan preparahan ta. Wala niya untat. Siling mo, may bagyo sa mga tuig, dason wala na. Kada tuig niya, ginasulod kita sang hindi magkubos sa 20 ka bagyo. Amo ina nga kinahanglan ang aton preparasyon, wala untat. Kung subong daw inigo kita, na medyo nagtabo gawa ang piyak nga panapas ang aton nga puluyan, dapat pabakuron naton ina. Preparasyon sa masunod naman nga kalamidad kag bagyo sa masunod nga tuig. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:34 na aber arang kahon tadayon ang observation report sang aton patrol. Mabulubugnaw ang panahon karon nga kaagahon. Salamat sa Dios, nag-iskirda na ang bagyo. Kamusta naman ang syudad sa Bacolod, mga merkado dalanon kag iban pa? Amo ina ang aton tutukan sa observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Biyernes subong si Aksyon Eden ang ara nagaman sa patrol. Basta Martes kag Biyernes, guwapa na ang nagaman dira sa aton patrol, si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Good morning, Action Fred. Sa tanan naton nga mga ka-aksyon. Kamusta ka mo sa aton sa mga ka-aksyon? Thank God it's Friday naman, Action Fred. Kaya ang iban, especially ang mga estudyante, gining nalipay kay last day subong sa ila sinipang eskwela sa siniman nga semana. Ibaluan na karon ang assessment man sang aton sa mga manunudlo. Subong man ang aton sa mga ginikanan kung kamusta ang ila sa adjustment sa pagbalik sa face-to-face classes. Although hindi iban tanan kay may blended learning, may aragyapon sa naga-module. Pero ang pagtunga, balasang oras sa mga ginikanan, sa mga nanay, Action Fred, especially kung
duha tatlo iya bata nga ang isa face to face na, ang isa module pa, ang isa set A set B. Di kadamo na gid sa obligasyon sa aton sining mga nanay. Ilabi na gid subong nga aga na bukas na ang Burgos Public Market subong man ang Libertad Public Market ang aton sininanay. Ang mga nanay aga pa man nagapadulong sa merkado para makabalik temprano kag makapreparar kag makahimos sang pamahaw sa ila sini mga kabataan dala na ang balon sa pagpanyaga. Kadamo naman ang Sean Fred sa mga estudyante nga nagaunat-unat na, especially ara sa out of town area nga diri pa sa syudad sa Bacolod nagaeskwela. Ang palibot subong sa syudad sa Bacolod matulutawhay, wala pa mayo may biyahe nga da pasahero nga salakyan action Fred. Pero by karon mga alas 7 alas 8 amat na ni alas 6 alas 7 I mean amat-amat na nga mabulubugat ang dalagan sang trapiko kag significant na ni ang flow sang traffic action Fred especially sa mga lugar sa atubang sang eskwelahan kay kadamo na mga nagagwa sulod man nga mga estudyante. Importante nga magsulod sila sa klase kag hindi pag-umpisahan ang pagligoy-ligoy naman, especially nga sa hindi talaga na iya ma-deny or hindi na malikawan nga sagwa sa eskwelahan. Kadamo man sa mga computer shops kag kadamo man sa mga lalagawan nga bukas sa amo na nga oras. Ano gila ng eskwela gid maayo sa mga kabataan kay nagatinguha man kag nagabaka-baka ang inyo sini nga mga ginikanan. Kadamo naman sa mga street cleaners nga nagasipot pa sa mga nabilin nga basura halin kagabi sa mga night shift kagabi kag may ara man sang shift man sa mga IPM nga nagakolekta man sa tagsa ka mga basura. Good thing notice action Fred hindi na masyado damo ang mga stray dogs diri sa palibot sa syudad sa Bacolod nga mo nagakoskis sa nagalaptaman sang basura. Pero ti kabalo ka naman may ara kita sa city vet nga nagapangkuha man or nagapangtipon sa mga stray dogs galing kay ginabutang sila sa impound kag kisa may mga euthanasia pa nagakatabo. Pero katabo man sa mga good heart nga naga-adapt sang nasambit nga mga ido nga ginapangkuha sa aton nga mga city veterinarian. Sa muni oras wala pa sa mga badyaw man nga nakita naton sa lugar. Pero magulod adlaw ni karon dira sa may bahin sa BS Aquino, dira sa aton sa may dalom sa Burgos Locsin Street hasta dito sa Lopez East kadamo naman sa mga naga tinuhaw ang mga badyaw nagasaka sa mga jeep kag naga pangayo-ngayo. Talungan gid ang inyo sini kakagabitan kay base gulpi lang butongon. Observation report halin sa patrol action Ida Naboso una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:39 na madmad na may klase pa karon nga adlaw. Mas temprano, mas mayo, likaw, trapiko. Subong ang mga ginikanan, gabugtaw na ning iban na nagpa-libertad na kay na Burgos, Central Market, Palapala, kag iban pa para nga makabalik temprano, makatigang, makaluto pamahaw para sa ilang mga estudyante. Ano ang manamit nga pamahaw karon nga agaya kasimple gid lang sang akon nga ginapulo pangita sang akon ginawa guno lang ining labas nga guno bla baklan mo kamatis paitan kag lupo okay na ko. Tapos may apan-apan ka nga tangkong sos kampyon na ang pamahaw karon nga aga. Ang gaserve si mo ga kiay gid ga short clipot ga guapusod. Yes, kampyon na ang aton pamahaw karon nga kagahon. Mad na bugtaw ron. Action Radio Philippine Standard Time las 4:40 na. Si ang ilagay yung Dato Castillo Unagid sa linyada. Si Elvira Hilogo, good morning man. May lang nga pag-monitor, tagsagid kaaga. Kay Manjo Arniho, morning. Tamyaw si Diana Villanueva, San Jesus Heights, Estepania. Taga Estepania, good morning. Kay Ruming Estabon Hidalanga, sang Barangay Talaban, Himamaylan, good morning. Kay Flor Ruyo, nagamonitor sa Riyadh, Saudi Arabia. Flor Ruyo, good morning dira sa Saudi. Kay Roberto Hirasposco Caraballo, may maga. Ari kami dia
sa handumanan. Tamiyaw ko lang kaptuda officers ka mga miyembro sa Hutuda Handumanan. Taga-barangay Handumanan, good morning. Kay Cheryl Perez, good morning. Kay Raquel Similiano, God bless sa imo man. Kay Melvin Piñapel, good morning. Kay Elvira Hilugo, ga-monitor na. May lang nga pag-monitor si Raquel Similiano, silinya kapita. Sige. Kay Art Tandoy, morning. Mayong aga kay Maninoy Akuno Tonyo, dira sa Banlag, Pamati, kape aga pa. Kay Alex Montisa, morning. Ari lang ko dia, naga-monitor sa imo. Sige, ariglado. Kay Noel Amar, morning, kapita. May upod nga hot pandesal ba? Makaguluto man. Si Angela Gayundato Castillo, tamyaw ya bata ya, nga panyapon pa lang. Kay Maricon Castillo, Gloria Moreno, sa Berot, Lebanon. John Castillo, sa EE International Company sa Batangas, sa Tupad Balayada, Gapulaw Tubig, sa Bangga Totong Barangay Pilisa. Sige, P. Domingo Kono, good morning. Sydney Reyes, salamat gid. Si Alex Muntisa, Arisya, palihog la tamyaw ko no, kay Ma'am Vanessa Starmayo, Doc Matmayo, Rochester, Minnesota, Ma'am Jinky de Alagnon, Sang Phoenix, Arizona. Okay, morning kay Mr. Noel Gumban Francisco sa Barangay Bata. Sige. Kay Connie Laparan, good morning man, sa pamilya Laparan, Labanigo, Tubila, kag Isparisya. Gatamyaw Connie Laparan, sang Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Noel Amaro, Fred, mahimo ko subong kilawin, nga salmon, baba, nga pabati-bati ka. Kay Bong Ogates Lanoy, good morning from La Carlota, man kuno si Utay Benedicto Arisao, kinunoy kuno Bakwado, kag kay Kagawad Ares Agda, sa Barangay San Jose, Sipalay, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Uy, padayon pa ha, ang libre nga medical check-up sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitintalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang pinayakag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi.
Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, mahibaloon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog. Report sa Kapitolyo, bag-o nga PCL President Councilor Asistio nagsumpa na kay Gobernador Lacson. Balita Kapitolyo. Detalyo pod di aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Formal na nga nagpanumpa sa kay Negros Occidental Governor Bong Lacson ang bag-o na pilian nga presidente sa Philippine Councilors League o kun PCL Negros Occidental Chapter kasi La Carlota City Councilor Julius Martin Asistio. Ini siya ang nagpanumpa sa gobernador sa Governor's Office sa presensya man ni Negros Occidental 4th District Congresswoman Juliet Marie Ferrer nga among iya sini nga Iloy kag pati ang miyembro sa nga iya sini pamilya. Si Asistio ang miyembro sa nga local political party nga United Negros Alliance o kon UNEGA nga isa man sa nagapamuno diri amo ang iya sini nga stepfather nga si Vice Governor
Jeffrey Ferrer. Samtang nagpanumpa man kay Vice Governor Jeffrey Ferrer ang bag-o nga opisyal sa Sugar Regulatory Administration o kon SRA sa papanguna sa inasadeng nga acting administrator nga si David Jod Tharios Alba. Nagasumpa man sanday Paul Luis Ascuna kag Midsi Mangwang bilang board member sang SRA. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:51 na kay Jubal Trinidad. Good morning. Kay Lubic de la Luna dari kami ga-monitor kapita Pato Kagrubi de la Luna sa Barangay 30, taga Barangay 30. Good morning. Kay Ramando Gabang ga-monitor diri sa Palaka sa Pulo Pandan. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Ruby Martinez, morning. Ligotamyaw kay Efren Martinez sa Handumanan. Pamilya Martinez, good morning. Kay Warlito Nisha, morning sa Barangay Talok kag Barangay Magbalyo. Kay Elmer Buyet Villamor, good morning man. Monitor kami ni samtang gapangapay sa imo sa San Agustin, La Carlota. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Dakop Ka. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Bata! Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba.
magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, ag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag-iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga Apikto sa western section sang Luzon kay nagwa na ang bagyong si Florita. Diri sa aton sa Western Visayas, lakip ng Negros Occidental, kag syudad sa Bacolod maka-eksperyensya gihapon sang magalumon nga langit may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay, tubtob kasarangan nga huyop sang hangin, gikan na bagat na nasidlangan pakadto na bagatnan ang mabatyagan sa isla sang Negros kag ang baybayon may kasarangan nga pagbalo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:03 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa kung anuman ang Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula.
Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang... This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Kung sa pwersa sa aton kapulisan, pag-straping sa budiga sa barangay Mandalagan, padayon, ginaimbestigar sang Police Station 3. Police Balita. Detalyo pod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report kita sa Bacolod City Police Office. Para yun pa ang investigasyon sa Police Station number 3 angot rin sa pag-straping sa isa ka budiga nga napahamtang sa Bangka Subay, Santa Clara Drive, Barangay Mandalagan, Siyudad sa Bacolod. Gin-straping ini sang wala pa makilala nga mga persona. Ang mga budiga sang ice cream man, Action Fred, kahapon sang kagahon sa din isa diri ka empleyado nga serviman delivery boy sang ice cream ang naigo nga ginkilala sa kay Anthony Glaraga nga pumulo sa siyudad Santa Rizay nga may igo ini sang luthang sa nawala nga bahin sang iya silichan. Sa kay Police Captain Armelin Vargas, hepe sa Police Station number 3 Action Fred, hindi pa nila ma-establish kung ano gid ang motibo kakung sino ang mga persona nga nag-straping sang budiga sa nasambit ka lugar. May pagpati si Vargas Action Fred nga posible may kaakig ang mga nag-straping sa mga budiga bango sa kadamuon sang basiyo nga na-recover sa crime scene sang scene of the crimes operatives o konsoko. Sa subong nga aton nga bisket nagsabit request to share inipad sa aton nga pag-capture sa kopya sa ilang CCTV footage in relation sa aton nga shooting incident sa Siningaga. Wala pa man na-identify kung anong armas, pero ang nila ito na-recover na mga more or less mga sa 30 ka empty siya. I-check pa nila. Ang naigo natin na biktima mo si Anthony Glaraga, isa ka delivery driver sang ice cream na nag-install sa Talisay City. Driver siya sang ice cream. Ng warehouse, ma'am, mga ice cream na daw ang ungod, ma'am. Gaano ganyan ang biktima sa naigo, ma'am? Bali, nagahampang sila chef, upod sa iyang upod na sa trabaho, katupad lang sang warehouse. Naka-admit siya sa regional hospital. Kaya ang iyang wala sa iyang left hand. Wala pa kami suspect at motibo sa subong kay padayon para aton ng investigation sa siningang incident. Sa mo nakadamuon sang basiyo nga na-recover nyo, may posible hindi lang isa ang naghimo? Posible. Wala kami naigo sa warehouse. May nakapark na pick-up sa tubangan sa warehouse. Amo na ang naigo. Pinapadalman pa ang investigation kaya ang naigo. Ito ang salakyan lang naman. So, padalman para sa ating investigador ang iyang pag-investigas. Makonsider din ko mga straping, no? Oo, pwede. It seems ma'am na nga manera, ma'am, daw may kakig ba ang mga nagtiro, bala mo? Posible. Sige, nagyapo na ito ng investigation, ma'am. Oo, nag-reboot pa ang investigador na natagat sa ating letter request sa kompanya, sa manager Shell. Diyan ang ice cream warehouse. Police Captain Armelin Vargas, hepe sa Police Station number 3 Central Review sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:14 na. Basi Billy Albay Arishawa. Si Jack Gonzales kuno sang SRA Compound ga monitor. Good morning da sa inyo. Mayo lang nga pag monitor tagsa kaga. Kay Jimmy Latido Senior, good morning. Sa barangay Mailom kuno. Kay barangay kay Cap Ike Kagawad Rene Boy Honggoy. Kay Jerry Junido, Reggie Teodoro, Kagawad Chari Labrador, kay Marilo Ribuldo Abalos, Ribuldal ni Albalos. Oh, good morning. Sa hinubaan siya ga monitor. Good morning, Lourdes kag Giovanni Sumalangkay ba? Si Uto Giovanni Sumalangkay. Kay Shinika Mahilom, good morning. Sige, morning lang kay Dodge Dalida kag kay Perla Dalida. Kay Espino Robles, tamyaw ko ga monitor. Maricor Robles, Ele Robles, Bokbok Robles, Krista Robles. Sa barangay Lagasan, La Castillana. Taga La Castillana da, good morning lang Kay Judge Snap Diamante, kabugtaw na ni siya. Si Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos kag Bob Francia,
Toto Raul Alibuga, galadlad nga napamahaw mula sa Dalom, kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kun liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. 9, 26,
una nga bula resulta 9 kag 26. Second draw 17-25. Ikadua nga bula resulta 17 kag 25. Third draw 2-3. Ikatatlo nga bula resulta 2 kag 3. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 642 kita. Ang jackpot 16,934,604. Ang jackpot 16,934,604. Kombinasyon in any order. 1, 42, 40, 20, 25, 16. Kombinasyon sang 642. 1, 42, 40, 20, 25, kag 16. Saylo kita. 649. Jackpot 37,408,135. Ang jackpot 37,408,135. Kombinasyon in any order 28, 4, 19, 32, 34, 3. Kombinasyon sang 649, 28, 4, 19, 32, 34, kag 3. Ariglado, las 5:22 na, kay Mario Albido Aquisa, good morning. Tanan nga pumuluyo ko no, sa Hacienda Lugway, mayong aga. Kay Maricel Alonsabi, morning. Taga Hacienda Consita, Coscolhuela, Barangay Sagang, La Castillana. Kay Tilma Pihida, Sion Kadungon, Hope Sabudugo, Aileen Artiliado, Gamonitor Gid Kadaga. Kay Jose Mongcal Torilla, Gamonitor sa Binalbagan. Dira kay GPT Tayab, good morning, Gamonitor kami dia sa Golden Fields. Good morning. Kay Nobe Magapan, gamonitor kami sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Dante Makilan, good morning. Masi Jingke de Alagdon, bag-o lang siya. Morning kuno kay Mr. Arthur Jeep Bilasor, Noel Amar, Alma Oligon, Christine Manalo. Kay MJ Season Kag, tananya nga mga himata kakilala sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, halin sa Arizona, USA. Kay Julpa Caritativo, morning. Kay mga Bindol Family, Rolando Colot Caritativo. O kay Marichiche ko no, Pagsugeron Makilan, pare Jolo Makilan. Wellboy Bandikilio, Kagnura Bandikilio, Barangay Robles, La Castillana. Kay Barani ni Rico ba, kay Bukay aming Opsima ko no, kay Gingging Perez, Konsing Baran, good morning da sa Sitio Pait, La Carlota. Si Star Mayo, ari siya. Good afternoon kuno dito sa ila, nagamonitor siya sa AUA, anong pag-pronounce ni? AUA, State USA. Sige. Morning da kay Star Mayo. Kay Jubal Trinidad, good morning. Nagamonitor siya ba sa transistor radio ko no? Sige. Sige, ariglado, madamo, gid nga salamat. Kay Juby Maki, good morning man, gapamati sa Bulangan sa Castillana. Good morning da, gabulang ka mo da, wala pa. Sige, alas 5:24 na ho. Teka, mustang kapihan da ya? Si Munsing Syukon, kag Joel Perido, kada Jubert Carion kay Mayor, idlaw mako ba? Si James Patalagsa, kapangapi pa da? Si Bida Tumbos, si JC Sindico, si Bibitan, si Roger Aguirre, si Paricano Rivera, kag Gloria Apurado, gapit da wala. Ang minste diya sigurado, si Boy Bala, si Dot Sulibin, si Monet Rojas, si Nelson Distrito, si Jok Torres, si Larry Benitez, si Maral, si Pare Ed Jamson, kag si Billy the Kid Caro,
kag Jimmy Candelario. Sigurado ara da adlaw-adlaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang
Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol. All kooperasyon sang Takulinyos angot sa kampanya batok sa dingge ginaapila ni Liga ng mga Barangay President, Councilor Lady Glaze Gonzales. Balita City Hall. Detalyo po di Aksyon Art, tayo pon. Aksyon Art. Good morning, Aksyon Fred. Padayon na ginapilar ni Liga ng mga Barangay President kag Takuling Punong Barangay, Councilor Lady Glaze Gonzales ang kooperasyon sang iya mga pumuluyo angot sa nagapadayon nga problema sang dengue. Suno kay Gonzales sa piyak sang ila ginhimo nga information and education campaign, ginkasubo sini nga nalakipa sa hotspot area ang ila lugar base sa ginpagwa nga datos sang City Health Office. Dugang pa ni Gonzales kinanglanon sini ang bulig sang iya mga residente pagi sa pagsunod sa panugyan na kag regulasyon nga ginapatuman sa manatungdan nga ahinsya sang gobyerno. Base sa Agosto 13 nga record sang CHO, ang Takuling nga mayara na sang 48 ka magkaso sang dengue sa din isa naman ang na-record nga napatay. Patawag si Dr. Grace Tan sa meeting 61 punong barangays na doon, facilitated with the Liga ng mga Barangay man. It was presented na hotspot pansilingan ang Takuling because of the deaths na doon, Action Art, and the cluster cases man. Prior na continuing campaign man kita against dengue. Important din ang ato na continuing information, education drive, how to prevent dengue, and ang barangay intervention like ang pagbutang sa larvicide, negative drive man ang ato na barangay aside from the declogging operations, search and destroy pang ato ng mga barangay health workers, and ang aton tagid na pagpaging sa affected household and clustered naton Action Art. Sa taga Takuling ang aton na ginapangabay, especially Action Art, ang aton na 80% of our cases belongs to is residing in subdivision area, no? Hindi natin malambutan sang Wikowida, ibini malambutan sa Wikowida, and leaflets distribution naton. No? So, ang ato na panugyan, Action Art is, kabalo naman kita, paano malikawan ng dengue, 4S, no? To search and destroy, pangitaon naton ang suspected breeding places naton, butangan naton sang rock salt, pwede na siya mabutangan Action Art, kay salty, mabuhi ang aton na mosquito,
Then, ito na pagpaninlo, regular na pagpaninlo, para especially sa mga direct areas, ang ato na ugsaran, ang ato na pag-protect sa ato na self, ang ato naton, kung makasok ang ato na kabataan or kita man sang jogging pants or pants, para malikawan, and kung may extra ani kita, we can use mosquito repellent lotion, action guard, like off lotion, no, and others. Ang aton na pag-stick para naton malikawan ang Dankedat, stick early intervention, ang aton na Barangay Health Center, may Danket kit na after 2 days na may continued fever, that is one of the symptoms, pwede kita lakat health center para magpa-test, para makaprovide kita intervention immediately or medical Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:36 na, kay Lalaine Grace Ibarra, good morning man, kay Bika Andrade, tamyaw happy birthday kay Carlo Pitalino, kag kay Boy kana ba ika na pulo ka tuig nga kaadlawan ni Carlo Pitalino. Happy birthday gid. Kay Milagros Morales sa Barangay Maaw, good morning upod kay Edgar Morales, kay Jerry Rombines, subuman kay Ana Robe Kiatson, good morning man, kay Pablito Benedicto, driving going si Palay, gamonitor sa Aksyon Radio. Sige, balikan ta kamo pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan.
Mga ihibalo na tungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang katason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga Arestado sa buy-bust operation sang Silay City PNP. Report upod kay Aksyon, John Diaz. Aksyon John. Arestado Action Fred ang isa ka lalaki sa ginpatigan nga buy-bust operation sa Silay City PNP sa may Purok Triangle, Barangay Hawayan sa sulod sang Silay. Ining nadakpan ang ginklala kay Lenon Berha Ikatigan alias Nognog, 39 anyos, kag residente man sang sitio Mambag-id, Barangay Balaring naman sa sulod sang Silay. Ini si Berha ang ginagkabig nga street-level individual sa Silay City PNP. Sunod din kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca, ang acting Chief of Police sa Silay City PNP, na kumpiskar sa posisyon kag kontrol sa ni Berha ang 11 tanan ka mga sachet sa ginasuspetsuan shabu. Iniginabanta nagabugat sang 8 ka gramos kag may standard drug price nga 54,400 pesos. Nakumpiskar man sa buy-bust operation ining 1,600 pesos nga buy-bust money kag pila naman ka mga drug paraphernalia. Ining si Berha ang natala nga pasangan sang kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumili sa pagbaligya kapag upot sang iligal nga droga. Naglabig man sang masobra isa ka semana ang monitoring sang kapulisan batok kay Berha antes pa man natigayon ang buy-bust operation. Sa totalan nga magka-aksyon sa mga mahilig dira magigop sang mainit nga kapekon kaagahon, isa lang ang aton gina-endorso sa inyo. Mag-inom sang Dr. Alfred's Green Coffee, mga ka-aksyon. Ining Dr. Alfred's Green Coffee 100% natural kag wala sang nanuman nga namod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43. Mabalik ako pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit... Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh no! Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radio Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpang-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kag labi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang Dakop Ka, Daog Ka Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline. Drama nga Barangay Size 84, Umbra, kag This Is My Life. Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtub lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, ag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy. O pangitaon Sa record sa aton kapulisan, balita sa patrol. Kung kita kay Aksyon Eden Naboso. Aksyon Eden. Aksyon na Fred arestadong yan aligar leader sa investment scam nga nagapangbiktima sa siyudad sa Bacolod ug Negros Occidental matapos ginserbihan sang warrant of arrest kahapon Agosto 25 sa San Gregorio Village, Banwa, sang Binalbagan. Ang nagpangin kilala kay Henry Quadra kag temporaryo nag-istar sa among lugar. Ginaresto si Quadra sa pagkatapos sa Provincial Intel Unit kaupo ng Binalbagan PNP bangod sa kaso ng syndicated estafa. Si Quadra ang priso karon sa custodial facility sang Binalbagan PNP. Balikalin sa patrol ang ka-action niyo Aksyon Eden Naboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:54 na ginapahibalo nga ang Federlip Lending Corporation Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1, upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.